Good morning Iloilo. Welcome na sa aton sining programa Ilonggo Quezon Air. Nakaukap kita sa subong nga with the radyo yun na Santa Barbara. At siyempre mapatian man kita sa 106.7 FM sa inyo sining mga radyo. Good morning sa inyo tanan-tanan. At siyempre dito sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Nagsubong man sa official FB page ng Santa Barbara kung saan DYS 106.7 FM ang Santa Barbara Ogyon page. Welcome kita rin sa aton sining ika-80th na o kung ika-80 na natong episode diri sa aton sining programa nga nagadulong sang mga balita impormasyon ikan rin sa probinsya sang Iloilo ang Ilonggo Quezon Air. Din sa 28 na kita karon sa bulan sang Enero kabalikat Vincent. Nadasig lang sang inadlaw. Sakto na lang kadlaw bulan na sang pagigugma. February na. Dali na lang gid. Daga siyempre no Chinese New Year naman buwas gali kabalikat Vincent. Kamusta ba lang inyo sining Chinese New Year dira? Naton sining mga Chinoy, ng mga Pilipino, nakaselebrar no sa Chinese New Year buwas. Kaga siyempre no halos tanan do nagasabay nam lang kita kabalikat Vincent. Halos ang iba naka-prepare man dira no may mga tikoy na dira. Kaga siyempre no basta Chinese New Year kita nga mga Pilipino kabalikat Vincent ang medyo ilog-ilogan sa gyapon. Kasi siyempre mahilig sa pilit. Oo, nakahanda na no. May mga kalamayati. Pero basta tanan nga mapilit Basta New Year, kapilit ko no kabalikat Vincent. Oo, muna no. Basta New Year ko no. Dapat, may mga New Year resolution man kalabanan Oo, kaga series of activities man. Kaya siyempre na hindi malipod maligar ang aton sining pungsod. Madamo na gino sa mga Chinese man kabalikat Vincent. Kagadari man sa aton sining syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang madamo man or halos sa mga negosyante dire kabalikat Vincent. Sa mga Chinese no which is outside sa Metro Manila. Kagina celebrate no sa mga Chinatown na kabalikat Vincent. Ang Iloilo no mayara man nga event or mga activity when it comes sa pagselebrar nato no sang Chinese New Year sa subong 2025 kabalikat Vincent. Planning a trip. Haton nga music nag-advertise na. Kag siyempre no live kita nga naka-broadcast diri sa kabalikat Multimedia Convergence Center sa sulod sang IPPO headquarters. Sa kalwa ni Dr. Ramil Oy. Kag of course no sa aton sining mga live viewers kag sa mga listeners naton with Radio Ogyon Santa Barbara kabalikat Vincent. Siyempre naggalain na ang aton sining music no. Anyway no sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Razalan kag sa ngalan sa aton Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo inyo min kaupod no sa subong gang inyo sining mga kabalikat sa technical side kabalikat Corporal Sotobi Staff Sergeant Vincent Blusa Jr. Kagako naman Staff Sergeant Erwin Magarso. Kagaton sining padalon no sa inyo sa subong agang mga update informasyon gikan diri sa probinsya sang Iloilo kabalikat Vincent. Nag-ano aton sining music no, din nato nadula sa. Okay, magano balik kita sa aton sining palet. Sa aton sining mga live viewers kag sa mga commenters naton, pwede ka mo kay abot no sa inyo sining mga comments. Katon sining pagbasahon no, inyo sining mga comments. Nag-ano naman ato sining music no, may technical problem. Okay. Nagkarambula ang music na kayo nagdulungan gali play no. Sa aton sining mga live viewers no, pwede ka mo kay ngabot no, sa inyo sining mga comments. Ay malipay kita ng pagbasahon ninyo sining comments sa subong aga. Speaking of comments kabalikat Vincent. Nakuna gidra no si Ma'am Baby Jap no sa Concepcion na Iloilo nagalantaw sa aton sining programa this morning. Thank you so much sa pag-monitor ma'am kay Ma'am Baby Jap dira sa Banwa sang Concepcion na Iloilo. Nagalang-monitor gino sa aton sining programa sa subong aga kabalikat Vincent. Si Mama ano pa gid no? Si Mama ano ring totoo ngalan ni Ma'am? Si Mama Panagito. Panagito no.
Staff sa PMSG na siguro, no? Good morning itra sa imo, ma'am. Kag siyempre, no, si Kabalikata Christopher, no, nagalantaw gid sa Subugaga. Aray lang sa nagapalibot. And of course, ang Anilaw MPS ng Coordinator man, thank you so much, Ged. Kag subong man sa Bingawan na MPS nagalantaw gid sa subong aga sa aton sing program. Kag subong man si Mama Ate Bill, aton mapisan nga Public Information Officer no dira sa Banwa sang Dingli, Iloilo. Good morning dira sa imo, ma'am. Anyway, kablikat pinsan aton sining internet, okay man, kay doon ka-fluctuate na naman. Nagbalik na naman sa, okay. So, continue, no, diri sa aton sining program. Kag sa aton sining mga balita impormasyon, no, sa subong aga, ay ano na to na kablikat Vincent, ang winner, no, sa sining Dinagyang Festival 2025. Kag ilibin gid ang ginapartisipahan. Kung gid pong nahan gid no, sang probinsya sang Iloilo, ang kasadyan sa Kabanwanan, no, sa sining 2025 nga kadungan sa pagselebrar naton sang Dinagyang 2025 nga kumpleto naton sini nga resulta kablikat Vincent which is ang probinsya sang Iloilo kasadyahan festival naton nga ginapangunahan gid sa aton sini nga gobernador which is nga sa sining kasadyahan festival 2025 ang nangin masadya kablikat Vincent ay siyempre no dalago ang premyo sa subong nga tuig kag kanami no sa mga festivals naton ay showcase sa mga festivals naton sa nasari-sari sining mga Kabanwanan diri sa probinsya sang Iloilo. Nakalantaw kag balikat Vincent sa aton sining live. Or sa mga live naton sa Dinagyang Festival which is nung halos tanan nga mga media outlets nag-coverage kino sa sining Dinagyang Festival 2025 Sabado pa lang or of course no Sabado ang pinaka-highlight gid nagasubong man Domingo sa ati tribe competition aton sining augmented personnel no gikan sa IPPO headquarters ang malapit 600 sa Kablikat Vincent ang ginpadala no sang IPPO para nga mag-augment no sa security preparations or security implementations dira sa syudad sang Iloilo Kablikat Vincent kag lakit na dira no augment ang duwa naton sini kaupo diri si Staff Sergeant Christopher Dignadisi kag subong man si Patrolman Kinit ang Kabalikat Vincent. Mga babaskog naton sini nga mga technicians no. Ang aton sini nga music na naman nadula na naman. Tunon toged Okay, sa aton sini mga commentors no. Good morning dira kay Ma'am Maria Rosario Miranda dira sa syudad sang Pasig Kabalikat Vincent. Ang mapisa naton sining Public Information Officer no dira sa Pasig City Police Station. Din na to. Din nga nadula, ang nadula. Okay. Nga nag-mute na naman eh. Yes, sa aton sining oras nga last 10:42 na saga. Sa aton sining pagbadayon Kabalikat Vincent. Yara na si Mama Nala Rodriguez. Good morning dira sa imo, ma'am. Thank you gid for consistently monitoring sa aton sining programa Kabalikat Vincent. Kag subong man si classmate Ortiz no dira sa Anilaw MPS. Good morning gid sa inyo tayo. Yes. Ang aton sining mapisan man nga supply no si Mama Uhilia of course. Santo Bio tinan ni. Mapems pa na si Ma'am. Mapems anay si Ma'am. Okay, good morning kay Mama Uhilia no sa aton sining supply no Ma'am Rona Uhilia aton sining mapisan nga supply pensyon no diri sa supply office sa supply family nato no. Thank you so much gid. So of course pagpanguna ni Ma'am Police Captain Mama Gumaro no Kabalikat Vincent. Ma'am Princess Police Captain Princess Stephanie Gumaro no. Good morning gid ma'am. Kag of course sa aton sining mga IPPO headquarters personnel medyo masako ang tanan-tanan sa subong Kabalikat Vincent kaya kagina sa ngaga no may giniwat kitang mass no diri sa aton sining IPPO headquarters Eucharistic mass no kagid pungunahan gid sa aton sining regional pastoral office
Kag siyempre no gaten ang aton sining mga personnel diri kag sa subong no ongoing ang aton sining pagiwatman sang ECG kabalikat Vincent nga ginapugnahan kito sa aton sining Regional Medical and Dental Unit 6 kabalikat Vincent. And of course, sa pagbuna sa aton sining RMDO, diri no present no si Police Lieutenant Colonel Beverly Di Guzman ang aton sining Regional Dr. Kabalikat Vincent. Kan of course ang aton sining RMDO family no sa pagpatigayon sang ECG para sa aton sining physical fitness test first and second quarter of this year Kabalikat Vincent. Doon nagiginay naman ang aton sining music Kabalikat Vincent. Nagkataon sa internet, kamusta? Kayo doon nag-fluctuate na naman? Wise pero sa aton sa mga monitor, nag-fluctuate na sa... anyway, no, sa aton sining mga live viewers kag sa mga listeners naton with Radyo Gyon Santa Barbara nang monitor gid sa aton sining program sa 106.7 FM sa inyo sining mga radyo kag yari na Kabalikat Vincent ng result sa aton sining Dinagyang Festival 2025. Kag una diri no ang kasadyahan na Kabalikat Vincent, kasadyahan sa Kabanwahanan. Na gano naman aton sining monitor no aton sining internet. Anyway no, thank you so much gid no sa aton sining mapisan nga teknisya sa subong aga no kay bisan nag-fluctuate ang internet. Nakakuha gyapon no. Okay. Sige aton sining nagabisyong internet naton. Thank you so much gid no kay Ma'am Nala Rodriguez. Aton sining nag-update ang aton sining mga mentors. Kag by the way no tindagali sa subong aga no dara sa diri sa Banwasang Santa Barbara kay every Tuesday and Friday Kabalikat Vincent ang tinda no dara sa Banwasa or diri sa Banwasang Santa Barbara kag mabatian kita no dara sa aton sining Santa Barbara Public Market. Mga monitor na or mga naga-monitor sila no sa aton sining program diri sa Ilonggo Quezon Air with Radyo Ogyon Santa Barbara. So maayo lang dira nga pagpaninda Kabalikat Vincent sa mga mga market goers naton sa subong Martes no sa kadasig lang no 28 na kita karon sa bulan sang Enero buwas sa Chinese New Year na kag after 3 days is February na naman na Kabalikat Vincent. So dugay countdown na naman kita sa Christmas. Pero antes na kita ma-eleksyon na kita Kabalikat Vincent. Kag speaking of election no, magadulong kita karon no, sa mga reminders and tips nato no, sa sining eleksyon kag siyempre sa aton sining reminders no, sa eleksyon checkpoint and gun ban nga pagkadungan no, sa pag-umpisa sa eleksyon period sa January 12 no nag-umpisa man or nagsugod mga aton sining COMELEC gun ban no, diri sa probinsya sa Iloilo. And of course, good morning man sa aton mapisan sining Pigado family no diri sa kay especially no sa kay PSMS Sotomel no nga nagalantawag sa aton. Si PSMS Henry Sotomel. Mapisan naton sining PNCO no diri sa Pigado family magpatigayon sa giya sining ECG sa subong aga kay very ni sa health conscious gid. Kag of course no, physically fit no nag-jogging kada gabi kag of course bisan sa isip lang kung kaysa. Okay, good morning guys sa aton sining mga live viewers kay Sir GM Ikrotak 818. Good morning gidra sa imo sir. Kag subong man sa kay Sir J Meliamena nakamonitor ka sa aton sining program sa subong aga. Thank you so much gid. Sa aton sining oras nga alas 10:47 na sa aga. Yari ng resulta sa aton sining Madinlagon nga kasadyahan sa Kabanwahanan na kompetisyon or kadungan sa Dinagyang Festival 2025. Kaya aton sining ginaliwat kino diri sa aton sining program sa Ilonggo Quezon Air. Agon nga makaiban way ka monitor nga daan kagapon no, sa aton sining program. So at least na monitor nila sa subong sining adlaw. Yari na ang aton sining mga minor awards no sa sining Kasadyahan Festival or Kasadyahan sa Kabanwahanan Competition. Ang nakakuha sa isang People Choice Award. Ang nakuha sa Kaing Festival sa Leon Iloilo Kabalikat Vincent. Nagsubong man ang Best in Street Dancing. Nakuha sa Hirinogyaw Sugida Nunay Festival. Sa Banwa naman sa Kalinog Iloilo.
Kaga siyempre Kabalikata Vincent sa best in costume. The best in music Kabalikata Vincent nakuha sang Tultugan Festival sa banwa sang Maasin Iloilo kag subong man best in choreography nakuha sa gyapon sang Tultugan Festival sa gyapon sa banwa sang Maasin Iloilo kag subong man ang nakakuha sang best in choreography, of course nakuha sang Tultugan, and then best in performance nakuha man sang Tultugan sa gyapon Kabalikata Vincent. Kag yari no ang aton sining summary sa ranking naton. Of course kami pa sa Maasin pa Kabalikata Vincent. Kana timingan na Kabalikata Vincent. Siyempre back to back champion ng Tultugan Festival sang Maasin Iloilo. Kaysa last year na 2024 nung sila man nagdaog. Ang Tultugan Festival man ang nagdaog sa 2025 or 2024 no, kumbaga back to back na. So kung magdaog pa kita next year siyempre Grand Slam na. Kaga this year man no, sa Iloilo Miss Dinagyang ang nagdaog man is taga Maasin man. Si Miss Karen Nicole Pixio Kabalikata Vincent. So back to back no nga kadalagan or double victory sang banwa sang Maasin. Gani no. Of course mas pagpuna sang ila sini sang aton drang municipal mayor si Mayor Honorable Ansing Amboy Kabalikata Vincent. Very active gino nga aton sini nga mayor dira nga wala kontra sa subong nga tuig Kabalikata Vincent. Sa subong nga eleksyon Kabalikata Vincent. So nakapakita lang nga mapisan gino nga aton sini nga mga municipal officials man dira. Kag siyempre no double victory sang banwa sang Maasin Iloilo. Kag sa first or second runner up or sa Marina sang sining kasadyahan Festival 2025 ang second runner up diri Kabalikata Vincent nakuha sang Kaing Festival sang Leon Iloilo. Kag ang next no first runner up nakuha siyempre na obviously nakuha sang Kalinog Iloilo. Ang ila sining Hirinogyaw Sogidanunay Festival. Hirinogyaw Sogidanunay Festival sang Kalinog Iloilo. Kaga siyempre Kabalikata Vincent very obvious man ang champion ang Tultugan Festival sang Maasin Iloilo. Siyempre tultog no basta tultog is kawayan. Sa mo ng uniqueness no sang banwa sang Maasin Iloilo ang ila sining Tultugan Festival at na nagagamit sang kawayan no. Siyempre no shout out man dra sa aton sining mapisan nga or lagting investigador sang probinsya sang Iloilo na si Staff Sergeant De Nuevo. Kag si Staff Sergeant Sabio no mapisan naton or mga lagting nga mga investigador sang aton sining Provincial Investigative and Detective Management Unit. And of course, as pagpuna sa aton sining Chief PIDMO, si Police Major Lamera. No, good morning, good sir. Kay Sir Police Major Aldren Lamera. And of course, Kabalikata Vincent, no, sa aton sining oras nga alas 10:51 na. Katuan naman nato na Kabalikata Vincent ang mga nagdalaog no sa sining Ati Tribe Festival 2025 no sa Ati Tribe competition. Siyempre no halini sila Kabalikata Vincent no sa aton sining or sa syudad no sa nasari-sari sining mga distrito sa syudad sang Iloilo. Kagang nakakuha sa mga minor awards sa People Choice Award Kabalikata Vincent nakuha sang Tribo Pareano no sang Molo District Kabalikata Vincent. Kaga siyempre no best in discipline nakuha naman sang Tribo Panay sang 4th San Pedro National High School. Kaga best in Sajad Award amo ni nakuha naman sang Tribo Ilonganon sang Halandoni Memorial National High School. Kaga siyempre nakuha sang Tribo Panay ang 4th San Pedro National High School or sang 4th San Pedro National High School ang best in production design Kabalikata Vincent. Kag sa aton sining best in costume design and headdress nakuha sang Tribo Pagidait sang La Paz National High School. Kag ang best in music naman nakuha naman sang Tribo Panay sang Port San Pedro National High School sa Gyapon. Kag siyempre ang best in choreography
Nakuha gapon sang tribo panay sang Fort San Pedro National High School. Kaga siyempre ng best in performance, nakuha naman sang tribo pagidait sang La Paz National High School. So maning mga best and mga minor awards, nakuha sa pila ka mga eskwelahan. Kaga kalabanan ng Kablikat Vincent, may mga sa mga participants or may mga may mga participants nga halin sa mga district nga hindi school based gali Kablikat Vincent. Kay compose niya sa mga nasisari sini nga mga individual, sa nasisari man sini nga mga sectors, ay iban pa rin gani ng mga gaulobra sa mga pribado. Ang iba nagabiyahe tricycle. So nagasinaot ni is because nga devotee or uno na sila Kablikat Vincent panata na nila ngayon every dinagyang na naga-participate gid sa kangay sining activity ang Ati Tribe competition. Kaya sa aton sining ranking sa sining nagdalaog sa aton sining Ati Tribe competition. Ang third runner-up nakuha sang tribo Parianon sang distrito sang Mulo. Kagang second runner-up nakuha naman sang tribo sa Lugnon or tribo sa Lugnon sang Haro National High School. Kagang first runner-up nakuha sang tribo Ilonganon sang Ladonia Memorial National High School. Kagang champion na Kablikat Vincent nakuha sang tribo Pagidait sang La Paz National High School Kablikat Vincent. So amo nang mga winners naton sa sining Dinagyang Tribe or Ati Tribes competition sa giniwat sining Dinagyang Festival sang tinilikdan sining Domingo nga adlaw dira sa siyudad sang Iloilo Kablikat Vincent. So mo yato ang aton sining mga winners sa sining Dinagyang Festival 2025. Kag with the hope Kablikat Vincent nga mangin masadya pagid ang pagpatagayunon sining dinagyang sa masunod sining tuig 2025 na Kablikat Vincent. Expect kita nga mangin manami pagid ang mga mga enhancement or mga improvement pagid sa ila sining performance kaga subong man sa ila sining mga props dira tanan-tanan pati mga costume which is nga very impressive Kablikat Vincent sa subong nga tuig. Okay, grabe no. Kay may mga manabi. Compare sa una may mga grabe padako-dako sa mga costume. Galing gina-limit na ina sang IFFI or sang sang naga-organize sa sining activity na dapat may mga measurement man nga hindi maglapaw, hindi man magnubo. Agod nga ma-measure kay iban sa una Kablikat Vincent. May mga surprises no nang ilang costume nagalalapaw sa piyak ka kanto. Kay wala limit no kag sa subong mas manami no kay gina-organize agad. At least may mga parameters or may mga specs dira or may mga guidelines nga dapat sundon sa mga competing tribes sa Kablikat Vincent. Next year no. Kag drone no actually no mo nang ginaulat-ulat na to na Kablikat Vincent sa sining Dinagyang festival no nga may tani gusto ko taning makita ng drone presentation. Pero wala pa no compare dito sa Mascara sa Negros sa October. Meron sila nga drone presentation Kablikat Vincent nga kanami no. Na at least hindi niya maasobla no compare sa mga fireworks nga kung pagkatapos ang linopok grabe ang aso no pero kung mga drone show no mamana nami no tani by next year next na dinagyang na may ara nga mga private companies madra o private individual nga mga sponsor sa sining activity mo ning kanami ilang tawon Kablikat Vincent kay siyempre na wala sang aso kaga kanami sa mga presentation nga sa drone show. So tani by next dinagyang Kablikat Vincent so mantayan na nato no kay damo pagin mga surprises by next dinagyang. Kaya siyempre bago lang natapos ang eleksyon, so siyempre pabugwanay na naman sa activity sa masunod naton sining Dinagyang Festival 2026 na Kablikat Vincent. Sa aton sining oras nga last 10:57 na saga. Sige po nakalanta ko mo sa aton sining programa ang Ilonggo Kason Air with Radyo Ogyon Santa Barbara. Kagatis moment Kablikat Vincent no maghatag kita sa mga reminders sa sining nagahilapit nga eleksyon 2025 ang aton sining national and local election Kablikat Vincent midterm election naton sumabot sining May 12, 2025. Kaya siyempre no yarag yapon ang aton sining pagpadigayon sang COMELEC and PNP checkpoints
Sa tanan naton sining mga area of responsibility diri sa probinsya sang Iloilo Kabalikat Vincent. Kag siyempre no kadungan sa sining pag-implementar naton sang COMELEC gun ban, ginadilian gid ang pagdala kag pagsukbit ra sang inyo sining armas naton. Ilabi na gid no kung may wala sang lisensya. Even kaning may lisensya no konsiladong ila sining permit sa pagdala no sa sining mga armas, except lang no sa mga men in uniform naton, which is nga exempted no sa sining pagsulundan. Pag maglabay sa mga checkpoints naton, ipakita lang ang nakagigo sining dokumento. Agod nga mangin matalunsay no aton sining pagiwat sa mga checkpoints. Kag siyempre Kabalikat Vincent, gina-emphasis ginaton dira no sa mga pumuluyo naton nga labi na gid sa mga wala sang lisensyang ila sining armas ay deposit na no sa pinakamalapit nga police station sa inyo sining lugar dira. Agod nga hindi na kamo ma-applyan dira no sa search warrant ay ma-consider kamo sining violator sa sining COMELEC gun ban. Kung ma-applyan sang search warrant ang inyo sining panimalay, kung kamo dira nagaupot no sang expired ang lisensya, kag subong man ang wala sang nagakaigo sining lisensya nga armas uta. Kag siyempre Kabalikat Vincent, included man rin no sa sining gina-implementar naton nga COMELEC gun ban ang paghupot man sa mga explosive or mga deadly weapons or kangay sa nga explosive no, granada dira o kung any man dira nga palupok dira, ay even gani no once nga madakpan gani kamo dira no sang aton city or sa checkpoint naton, even nga magdala kamo sang bala lang dira no, party na sang gina-confiscate naton, kaga pwede gi kamo mapasagaan sang kaso, even ang pagdala no sang basiyo or cartridge. Kag subong man ang mga gun replica Kabalikat Vincent, which is nga ginaklaro na nato no, pati mga gun replica dira kay iba nagasukbit-sukbit sa mga hampangan, which is nga pwede nga makatag sa kakugmat sa aton sining mga pumuluyo, kag basi magamit pa dira no sa mga ano dira mga hindi manaming ang mga butang kangay sang pagpang hold up Kabalikat Vincent. Sa aton sining pagpadayon ng Kabalikat Vincent, ang San Joaquin na MPS nga lang tawagid sa Subongaga. Mapisa naton dira nga Pikada PNCO kay Ma'am Merculio dira no. Good morning dira sa imo ma'am. Subong man si Sir Jed Kanhanon komonitor sa aton sining program. I guess no si Sir Jed sa Kabalikat Vincent no, sa Lambunaw. Good morning dira sa imo sir. Kay subong man ang PKG Western Visayas. Good morning gid ang komonitor gid nga aton sining mga kaupdanan dira sa PKG Western Visayas. Kaupo naton sang naligan no si Sir Ibay Kabalikat Vincent no. Si Sir Ian Radar Kabalikat Vincent no. Good morning dira. Nagasubong man sa mga kaupdanan naton no, dira sa PKG Western Visayas, dira sa aton sining regional headquarters. Kaga good morning man no, dira sa aton sining Regional Public Information Officer kay Sir Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Good morning sir. And of course, ang belated happy birthday gid sa aton sining Regional Director Police Brigadier General Jack Limpayos Wangki na nagselebrar sa kanya sining birthday sang tilikdan sining January 26 kadungan sang highlights sang Dinagyang Festival 2025. So pila lamang ina mga reminders nga matag naton sa Subongaga sa aton sining programa diri sa Ilonggo Capson Air. So kalitanay kita buwas no, dugang naton sining mga reminders and tips. Bantayan nyo sa aton sining programa ang Kape kag Balita. Alas 11 naman ina tubtob alas 12 sang udto diri sa gihapon sa aton sining official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. Sa aton sinang oras nga alas 11:02 na saga. Salamat kita no sa kalawan sang Radyo Gyon Santa Barbara. Sa aton sining local government unit no diri sa Banuasang Santa Barbara. Kapuna sa aton sining mabuot nga Mayor Doc Dennis Superficial. At of course sa management staff no sang Radyo Gyon Santa Barbara. Sa pagpanguna no ni Sir Kaugyon Boboy Sukal dito. And of course sa technical partner no naton sa Subongaga, sa technical side naton si Sir Kaugyon Genesis de Mihilio, kay Ma'am Zoy Ladra, kay Ma'am Bimbim, and then ang mga ugdanan naton dira no sa or mga kaugyon naton dira sa Radyo Gyon Santa Barbara. Kag sa mga listeners naton, sa mga tuners naton sa 106.7 FM
Thank you so much kino sa pagsubaybay nyo sa programa sa inyo sining mga Ilonggo Cup. Mga nagadulong sa mga update informasyon gikan diri sa probinsya sa Iloilo, ang Ilonggo Cup on air. Live na gid lamang diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Ramiloy diri sa salon sa IPPO headquarters. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Ang kalinungan kakatawayan sa aton sining probinsya, obligasyon sang tagsa-tagsa. Sa ngalan sa atong Provincial Director, Police Colonel Abayani Manuel Razalan, at sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Lando Aranyo, inyunin ko po sa subong aga sa aton sining programa. Sa technical side, Kabalikat Sotobi Staff Sergeant Vincent Blusa Jr. Ako naman, Staff Sergeant Erwin Magarso. Inyo, masaligan.